Nagdangat na sa 25 milyones pesos ang na-release ng Overseas Workers Welfare Administration o Owwa Region 6 para sa mga overseas Filipino workers o OFWs sa rehiyon. Naibaluan nga humalinis ang Enero tubtob Hunyo sininga tuig 2023. Ginalaki pa ninis ang balor 19 milyones pesos sa death insurance kag burial benefits sang 132 tanan ka nagtaliwan nga OFW kag 6 ka milyones ka pesos naman nga medical assistance sa 630 ka mga benepisyaryo. Ginpresentar ang nasambit nga datos ni Owwa 6 Officer in Charge kana Owwa si Regional Director Risa Joy Moldes. Kagini si Kabanderang Kim Kaluyu, nagabandera sang matutod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. This is brought to you by. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.